Iloilo City Government plano nga i-regulate ang mga talipapa sa syudad kasunod sang reklamo sa mga manugbaligya sa merkado. Sa dugang detalye makaupod naton si Zen Kilantang live sa Barangay Baldoza, La Paz. Zen? Kate luyag sang city government nga butangan sang sistema ang mga manugbaligya sa mga talipapa agod hindi man maapektuhan ang kita sang vendors sa mga merkado. Ginsapol ni Chairman on Market and Slaughterhouse Councilor Eli Estante Jr. ang Local Economic Enterprise Office kag Executive Assistant nga na-assign sa merkado kag slaughterhouse kasunod sang reklamo sang market vendors. Sunod sa matag reklamo nangin mahina na ang baklanay sang isda kag karne sa sulod sang merkado. Bangod sang madamo nga mga talipapa dugang pa nga mas madamo nang nagabaligya sa Iloilo Fish Port Complex. Gindiskusyonan diri ang posible pag-regulate sa mga talipapa sa mga barangay. Ang merkado to yung create niya income generating isang syudad, no? So kinahanglan proteksyonan taman. Positibo naman ang pagtanaw sa mga market vendors sa ining plano bangod nangin kompetensya na nila ang mga manugbaligya sa talipapa. Pabor sa mo nito, iway na sila baklan, madritso sila sa market. Pero at least mga buyan man nakatao. Kung illegal structure sila, man problema nila, di palinon gid sila. Apang nagapati naman ang pila ka mga manugbaligya sa talipapa nga una nga maapektuhan ang mga pigado gani kinahanglan nga binagbinagon sang syudad ang plano. Makaluluoy madam ang mga gagmay income nga nagapanglabada lang, nagaobra lang sa balay, ti paano nila ang ilang sweldo malibil sa balaklon to sa city, pamasahian pa, oras pa nila. Luyag naman tutukan sang syudad ang sanitation, garbage disposal kag ang trapiko sa mga talipapa sa syudad. Kate natalana nga igapatawag sang LEO ang mga barangay sa Pebrero 6 agud makuha man ang ilang mga suhestyon na tuhoy sa pag-regulate sa mga talipapa. Okay? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.